caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tubtob 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 38 minutos na nakaligid sa oras nga, alas 4 sa aga. Mayong Pilipinas, mayong Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga tagpalamati, Martes kita sa karon nga adlaw banwa, petsa 1 sa bulan sang Marso 2022. Entrada kita no sa bulan sang Marso. So hello March na kita, no? Goodbye February. Grabe. Karasig lang sang ato niya nga mga inadlaw sa ato ni mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. So ano mga regapanguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan, ato niya nga diskusyonan sa subong yang aga, mga top stories of the day nga ato niya nga tutukan. Since Marso 1 na kita, by the way sa ato niya mga kabombo, no? Paksiun ta ng February or butang ta sa likod ang ato sa taton niya nga mga kalendaryo kay masugod naman kita sa bulan sang Marso. So sa aton niya mga tagpalamati sa pagsugod sa bulan sang Marso, no? Amo ni ang anuman ang mga aktibidades nga patigayonon is una ang ining Fire Prevention Month, no? Sa pagsugod sa bulan sang Marso. Marso 1, subong nga aga mayara sang activity nga patigayunon ang Fire Department sang siyudad sa Bacolod or ang Bureau of Fire Protection sang siyudad sa Bacolod. Ibanoon naton ha, kag subong man sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sa mga regapanguna nga mga balita lokal nga aton nga tutukan yara sa alert level 1, sugod man subong iyang adlaw ang siyudad sa Bacolod March 1. So sa pagpatigayon sa alert level 1, no, ang una sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo ang EOC ginatanaw diri, no, sa pagpatigayon sa alert level 1 kung bala kakson or hindi ang liquor ban kag subong man ang curfew hours, no. So hibaloon naton ini, no, kay amo ini siya ang ginatun-an sa karon sang Emergency Operations Center. Kag subong man, no, ang dugang pang mga balita no nga ato niyang tutukan diri sa ato niyang palatuntunan hibaloon naton kay subong amo ning ginahambal sang EOC nga ginatawag naton iya mga kabiran nga new normal, no. Kag speaking sang new normal hambal ganisan Task Force Disiplina hati padayon kami gyapon nga magapangdakop sa wala nagasunod sa minimum health protocol. Kag subong man sa aton nga mga kabombo, kahapon ang gobernador sang probinsya sa Negros Occidental, si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, ginpermahan na ang Executive Order number 22-8 Series of 2022 nga naga-extend
sang alert level status sang COVID-19 sang probinsya sa Negros Occidental, sumugod iya subong man nga adlaw, no? Kay alert level 2 iya ang sabahin man sang probinsya sang Negros Occidental. Kag subong man sa pila pa ka mga nagapangunang mga balita nga aton iyang tutukan sa subong iyang aga, no? Aton iyang diskusyonan diri man sa aton iyang palatuntunan. Kag speaking man sa alert level status, si Vaccine Star Carlito Galvez ganiti nagahambal nga nakalampuwas na ang pungsod Pilipinas sa Omicron variant. Ito yung alert level status naton, alert level 1 and 2 lang gid mo, no? And then, nagsugod sang vaccination March of last year, and pagka March of this year, tina-achieve tanang ginatawag iyang herd, tawag man, labanan naka-achieve niya sang herd immunity, no? Kag nagan-hagan na gid man niya after a year, so dira mo nakitaan ang bentaha, no, sa aton iyang mga kabombo, sa aton iyang mga kauturan sa sining ni gani pagtawag sang vaccination. Kag subong man sa mga kabombo naton, dugang pa nga mga balita, mga Pinoy nga halin sa Ukraine paabot ni mag-aabot ri sa Pilipinas sa subong man iya nga adlaw. Kag speaking iya mga kabinan sang Ukraine, by the way, no, update kita sa COMELEC ining ni gani ang padayon la pila ni ka mga sets sa presidential debate. Ang COMELEC may patigayon man nga presidential debate, no, sa aton ni mga kabombo. Ti may kandidato naman ihan hindi magatambong or tanan sila matambong na. Subong man sa mga kabombo no, balita nagikan sa ruwas sang pungsod ang update sa peace talks sa tunga iya sang Russia kag sang Ukraine. Okay? Update sa peace talks sa tunga sang Russia kag sang Ukraine. Balo naton pero first round pa malang, that is why nga sa gihapon, no, sa gihapon may mga pagpamomba, no, pero ang Ukraine nagabato na. No, nagahagan-hagan naman ang Russia. Ini ang aton iyang diskusyonan samtang kita pangalagad rigid lamang sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Kag subong man sa aton iyang mga kabombo, speaking man sang Ukraine kag sang Russia, bisitahan taman ang mga naglain-lain nga mga kapungsuran, no, sa malapit or diri sa aton sa worldwide sa bugos nga kalibutan kay manti kung anong epekto sining ilinaway sa tunga nga sang Ukraine kag sang Russia kay kabalo kita hindi lang ni sila nga duha apektado, no. This time karon, no, mangina kaupod man nato ng aton iya nga bombo correspondent direkta iya mga kabinan sa may New Zealand kay baloon ta anong epekto sila sa New Zealand. Una ti syempre padayon man ang pagsaka sang presyo to sa ila sang gasolina. Ikaduha, may mga sanctions man nga gin-impose ang ila sa niya gobyerno against Russia. No? Ano ini, no? So diskusyonan naton samtang kita nagapangalagad sa subong yang agad rigid lamang sa Bombo Report sa first edition. 45 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Kamusta? Ang sitwasyon naton diya sa may palibot sa siyudad sa Bacolod. Chikero naton una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor. Ang balta na gani sa mga kabombo naton sa aton iyang mga kauturan. So, welcome to the world of new normal. New normal na kita. Sugod subong iyang adlaw. New normal amo ni ang pagpahayag sang EOC, sang national government nga basta alert level 1 ka new normal in the sense nga wala na gid man iya sang ginatawag nga restrictions, diba? Wala sang ginatawag iya nga restrictions. So meaning ara lang may minimum health protocol, meaning ga face mask kita, ga social distancing kita, pangugas ta kamot ta, pero wala na restriction sa bahin sang pagwa sa mga tao in all ages na, makakadto na sa mga malls or let's say sa aton yang mga kauturan, pwede na tanan ni establishments bukas na.
So this is now the world of a new normal. Oh, pero hindi kita magsalig ha. Pero ang task force disiplina, hindi niya magpahuway. Ang task force disiplina, hindi niya magpahuway. Okay? So butang balon sa mga kauturan ta, sunod sa gihapon kita sa ginatawag iyang minimum health protocol. Chikero naton, kamustahon anay naton ang ato niya nga sitwasyon diri sa palibot siyudad sa Bacolod sa unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. So, Marso 1, Bomboan, no, diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan, medyo matulutugnaw sa subong kagahon, Bomboan, no, kay ti kagabi naka-eksperyensya kita sa nga pagpanalithi, malaka nga pagpanalithi diri sa syudad sa nga Bacolod, Bomboan. So, sa subong timyara nakita may makitaan nga mga salakyan, no, nga nagapakagto pa ka rin, no, o kon mga PUJ nga nagasugod naman subong nga aga sa ila sini nga pag biyahe, Bomboan, ang mga early birds naton yung mga kauturan niya, Bomboan, mansig-mansig na ini sila sakay diri, no, diri sa may area sa nga police station 1 o kon diri sa may area sa nga public plaza. So far, ati mayo man kiti wala na makita may mabatsyagan nga pagpanalithi sa subong nga kaagahon no, galing kiti makabatsyag lagi kita, Bomboan, sa nga matugnaw nga hangin, no, o matugnaw nga huyop sang hangin diri sa syudad sa Bacolod, pati ang tubig, Bomboan, ma-eksperyensyahan gid naton nga pertigid ka atugnaw, Bomboan, no, mabugtaw gid ang imo sini nga kaluluwa, Bomboan, kung maligo ikaw aga pa, Bomboan. So mabugnaw nga pagsugata naton sa March 1. Yes. Apisar ang March 1 niya, Fire Prevention Month subong Bombo Carla, no? That is why hibaloon taman ni Dugay-Dugay sa Bureau of Fire Protection ang ila sini nga mga activities. Pero diri kita anay sa pagsugod sa March 1 sang alert level status naton. Dasig no, Marso na kita. So amo gid ni ang Marso man, Bombo Carla, last year nga nagsugod ang vaccination sang national government. March of this year nahalugan kita. Meaning to say, dako nga factor gid ya nga ang vaccination, no, Bombo Carla. Pero anong hambal ni Sir Gulingo, Bombo Carla? Yes, Bomboan, bangod nga ako naging paidalom na sa alert level 1 ang syudad sang Bacolod sa gihapon gina-remind ang pumuluyo, Bomboan, no, nga magsunod sa gihapon sa minimum health protocol. So sa gihapon na ati ko may maaring inislaya may makitaan nga wala nagasunod sa minimum health protocol, iniila ginini sa gihapon pagasawayon, Bomboan, no, kay sa gihapon ara sa gihapon ang minimum health protocol bisan na ang syudad sa Bacolod yara na sa idalom sa alert level 1, Bomboan, lipay gid ang tanan, no, bangod nga all ages, Bomboan, pwede na iniya makagwa, no, sa tagsa-tagsa ka mga panimalay, tanan yung mga establishmento diri sa area sang syudad sa Bacolod, pwede na gid makabukas, Bomboan, no, pwede na iniya mas madamo pagid nga mga customers ang ila sini nga makater, Bomboan, kiti sa alert level 2 ang makater sa mga restaurants, Bomboan, o kon sa mga indoors sa Bomboan yung mga establishments, 50% ang outdoor, mga 70%. Subong nga, Bomboan, pwede na makahakot ni Bomboan, no, sa ila sini nga mga customers, Bomboan, ekspektaron gid nato, no, ang sentro gid bala diri sa syudad sa Bacolod, diri sa may area sa downtown area, ekspektaron gid naton nga mas madamo pagid nga mga pumuluyo ang magapadulog diri kag syempre magalagaw-lagaw, no, sa mga malls diri sa syudad sang Bacolod, bangod nga wala na sang limitasyon, wala na sang hindi pwede nga hindi makagwa, Bomboan, kiti alert level 1 lang. Pero sa gihapon nagapahanumdum ining task force disiplina na ang nga magsunod sa gihapon sa minimum health protocol, bangod nga ara sa gihapon si COVID-19, Bomboan, may ara gid sa gihapon, Bomboan, no, nga ang iban magakalipat nga mag-suksok sa mga face mask, Bomboan, at iga-remind ini sila nga suksok lang sa nga face mask, Bomboan, no, kay ti amo na niya ang aton sini nga naandan sa subong ti ikaduwa na ini naton katuig mambala naton tatlo na katuig naton ini nga eksperyensya, Bomboan, ni katatlo na ni nga tuig 2022 nga nag-ara sa gihapon si COVID-19, Bomboan. Oo, amo ganing, Bombo Carla, no. Nagsugod gid kita March of 2020. So subong March of 2022 kay man ti ang 2019 niya dito pa man lang tuya sa Wuhan, China, Bombo Carla. So butang balon sa aton yang mga kautran sa aton yung mga kabombo,
basically ika 2 years. Yes. Basically, isa ka tuig nga halin sang nagsugod kita sa Yes. vaccination. So, grabe, sang unang kapanumdum kita, Bombo Carla, mo nga, ano ni gani man, nang saan pa ni matapos-tapos. So, ari na gidya ho. Yes. No, ari na gidya. So, pero, subong, ari na tuod, pero medyo cooperate man kita. No? Yes. Hindi naton pag-isalig, bala Bombo Carla. That is why nga, ang task force disiplina, malibot gidya sa gyapon. Yes, Bombo, mag-check ini sila sa gihapon diri sa area sang syudad sang Bacolod, Bomboan, mga establishment. Checkeron man nila sa gihapon, Bomboan, kung ang mga pumuluyo nagasunod sang minimum health protocol, Bomboan. Hindi kita magkampante, no? Muna ang nasuno kay Sir Wilfredo Julingo, Bomboan, nga hindi magkampante bisan na sa idalom sa alert level 1 ang syudad sa Bacolod kiti sa gyapon ara si COVID-19 to i-grab ini naton nga opportunity, Bombo, nga ara na sa idalom ang sa alert level 1 kung na ara na sa idalom sa alert level 1 ang syudad sa Bacolod bisan pa nga may COVID-19 sa gihapon, Bombo. So ginaton, no, sundo naton ang minimum health protocol para tayo yun na nga ang alert level naton ara sa manubo na gid, Bomboan, kiti, no, ti sa maabot ni nga Marso, sini nga Marso, Bomboan, ti magamatamat na ang magasugod na ang local campaign, Bomboan, diri sa syudad sa Bacolod. Ti may posibilidad nga ang mga pag-campaign sa mga kandidato, Bomboan, no, ti magasugod gid na kagati makakreate gid na isang madamo nga mga supporters, Bomboan, sa umuning aton sini nga bantayan, Bomboan, no, kung magasunod gid ini sa minimum health protocol, Bomboan. So, Bomboan, pamatian bala Bombo nato, no? Carla. Yes, Bomboan. Samtang ginahulat naton, no, ang tingog ni Sir Gulingo. So, meaning to say, ano ni nga mga lugar ang ilang alibutan, Bombo Carla? So diri, especially diri gid mismo, Bomboan, sa may downtown area, kay ti amo ginadiri ang may pinakadamo nga mga establishmento, Bomboan, ti sa mga hindi magid nila kung kaisa malabot ang mga barangays diri, Bomboan, mga kasulok-sulukan sa mga barangays diri sa syudad sa Bacolod. So gitugyan na lang ini nila sa mga barangay officials diri sa syudad sa Bacolod. Pero usually gid nila nga ginalibot diri, Bomboan, ang mga malls, ang mga establishments diri sa may area sa public plaza, Bomboan, kung diri sa may downtown area, kay ti isang taon naton amo gina diri ang pinakasentro nga ginakagtuan sa pumuluyo, Bomboan, kag ang tatlo ka mga markets, madalago nga mga markets diri sa syudad sa Bacolod, ang Burgos Public Market, ang Libertad Public Market, kag ang Central Market diri gid sa may area sa downtown area, Bomboan. So amo gina diri ila sini nga gina-check yar, Bomboan, sa bisan pa nga ara sa alert level 2 ang syudad sa Bacolod, Bomboan. Sige, pamatiyan naton si Mr. Wilfredo Gulingo, ang task force disciplina head. Hindi gid magkampante, masigi gid gyapon observe sa minimum health protocol, sok Christmas, kag distancing, kag avoid as much as possible, avoid sa mga crowded places, kag kung hindi man lang importante, avoid man gyapon sa mga tagsubong sinati. Amo man lang aton na himo kay tisado na gid ka kanubo sang level ta, no. So taas na ang percentage nga gina-allowed. Amo na siya. Wala naman tana sang pasalamat ganita, no, nga nagnubo ang aton cases. Kag pasalamat man ta nga ang ekonomiya ta magabalik na sa normal nga. Amo na malang ni sitwasyon ta, no. We live with the virus. Taari na malang ni siya. Pabaksin na lang kita, kag pa-booster, kag padayon nga pagsuksok sa face mask sa mga public places kag sa mga crowded places. May mga kauturan kita, no, nga sa tama na gikakampante, no, nga kakalipat na, no, na daw wala na sa ibang kasuksok face mask, di lang kay ara kita nga nagalibot-libot, padayon nga pag-remind sa ila nga kung kabaligya sila sa mga sudan, nag-ara sila sa mga ilang mga establishment, nga may ara pagin man establishment nga stricto, unlike sa mga bangko, mga malls. Hindi ka gimandaya kasulod kung wala face mask, kaya kung maglibot-libot sila sa sulod, sa mall nga hindi na sila makita sa mga guard, ang simple ang natural kung kisa may ara gid man niya utot na ang face mask, ara na sa baba. Pero may mga face mask ang ara sa mga malls, sa mga aton lang sa mga markets, no, mga public markets, mga
kuan gati sa may ara nga wala naging man ga sok Christmas kakalipat. Ara lang kita no padayon mga kabaranggayan. Kasi amo na no hindi ka na malabutan kung kisa ang aton nga mga sulok-sulok sa kabaranggayan. Ara na lang sa aton nga mga barangay officials na nga magpadayon man sila sang ila panaway sa mga ila nasakupan ng mga barangay para nga bisan paano ma-remind ng aton ng mga kauturan nga magsuksok yapon sa Christmas kag mag-avoid sa crowded places. Isa pa na no, March 25 usually kung magnubo ng aton nga level kag damo na sang allowed ang mga opening salvo patabo kita no mga local candidates unlike diri sa Bacolod amo na no ara man kita gyapon no nga magpanumdom sa ila suksok Christmas muan kung sa'yo ma-violate na ang mga physical distancing manlike sa natabo sang magbigas sa national candidate sa isa ka national candidate hindi mo na ito mapagar no kay bisan ng atong kapulisan hindi na gani makasarang sang pagar sa ilti human kadamo kag hindi mo mabalaan kung diin gahalalin no at amo na ginlaman ng aton pasalamatan talang fully vaccinated ang aton mga kauturan diri sa Bacolod tapos mga suksok lang sang face mask lipay na kita sinan mag-remind sa ila. Bombo Carla? Bomboan, so mo to na ang pahayagikan kay Wilfredo Jolingo, Bomboan, regarding sa pagpaidalom sa alert level 1 sa syudad sa Bacolod, Bomboan. Sa alert level 1, ti open na gitanan, makapagusto na ginang tanan na Bomboan, no? Sa paggalagaw-lagaw o kung pagwa sa ila sini nga panimalay para sa gihapon Bomboan hindi sa gihapon madula no ang pag-remind nga pabakuna na ang wala pa nakapabakuna Bomboan. Okay, sige. Salamat Bombo Carla. Bomboan amoy nag-report sa gikan sa patrol ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa balita sa gindulong sa aton subong yang agadri sa aton nga panatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sige. Mapos kita iya mga kabiran for a while pagbalik sang aton nga panatuntunan dugang pa nga mga balita aton iya nga diskusyonan. Ining update sa gamo no sa krisis, sa invasion, sa aggression, ano lang no sa pagpamomba sang Russia sa Ukraine, no, mayara sang peace talks, first round, pero ti padayon sa gihapon ang ilang presensya sang Russia kagang invasion nila dito iya sa Ukraine, no. And subong man sa mga kauturan takag sa mga kabombo naton, ano ang reaksyon dugang sang iban pagid nga mga kapungsuran, no? Ano ang kumayara sang sanctions, anong ila sini nga mahambal. So, makakuan kita. Makadto naman kita iya sa New Zealand. Sa aton lang nga pagpanubalik. Stand by. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tip sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige, balik na sa ato niya nga pala tuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Sige, 11 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga sa aton nga mga kauturan sa aton iyang mga kabombo. So ang si Sir Tide no, hindi ka sulod no. Sa Bombo Bacolod, Sir Tide, hindi sa DYWB nga account. Okay, sige. Kay we're trying to establish ang contact naton dito iya mga kabinan sa New Zealand. Kay apart from other countries, aside sa iban nga mga countries, sa mga tagpalamati naton, may mga actually concern gid naton sa bugos nga kalibutan ining inaway sa tunga iya mga kabinan sang Ukraine
kag sang Russia, no? So, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Subong gani si Ma'am Joy Fernandez sa Tolentino, Bombo Anthony, si Ma'am Joy Fernandez Tolentino, hambal niya diri sa aton. Bago lang gida, nag-message siya. Kaina sang aga, ginpalukpan ang gas station sa Brovary. Counterintelligence works. An enemy agent who served in the military counterintelligence station in kabudlay man sa mga pangalan sa lugar nila, no, gindetain dito, no. So amo na, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, amo ning actually she nag-forward siya sa aton iya nga mga kauturan. Oo, sige, ara na Sir Tide, no, pero wala video, sir, paki-on sang imo sining video. Okay, sige. So, and then, kung makaano man kita Bombo Anthony kay Ma'am Joy, grabe na dito, no? Although may peace talk subong, pero, ay, sa gihapon, tikita mo, ang bagay ni Ma'am Joy subong ho, ginpalukpan ang gas station sa Brovary. So, sige, pag dyan sa gihapon, si Putin nag-layout sa mga terms, dire, no? Sa ila sining first round, sa ila nga peace talks, sa pagkakasining offensive nga ginahimo nila sa Ukraine. So, kag ang Ukraine has demanded man sang retreat of all Russian forces during talks between Kiev and Moscow sa Belarus border. So, sige, diskusyonan ta. Pero sa piyak nga linya, Sir Tide Dugasyon, ang aton nga Bombo correspondent, direkta sa New Zealand. Sir Tide, maayong aga, halin diri sa amon man sa Pilipinas. Good morning, Bumbuan. Ano oras dira, sir? Subong alas 10:13 na, Bumbuan. Alas 10:13 dira sa New Zealand. Kamusta ka mo dira, sir? Anong epekto sa inyo sang inaway sa tunga? Anong epekto sa New Zealand? Kabalo ko ang New Zealand, isa ni sa doka orderly gid, doka tahuman niya nga pungsod. Pero anong epekto sini sa inyo, sir, sang inaway sa tunga sang Russia kag sang Ukraine, no? Actually, aggression sang Ukraine. Kay kung gin-check ko diri, kung mag-travel ka from New Zealand to Ukraine, it will take 17,047 kilometers. So basically, 21 hours, no? Makapadulong ka dito kung mag-flight ka, abi. Anong epekto dira sa inyo, sir? Diri siguro mambal ko Bumbuan, do hindi masyado sila maapektuhan kasi gakuha sila sa ila oil man sa mas malapit nga lugar na Middle East. And ang ila gina-supply sa Ukraine and Russia is ga-export lang sila sa mga military services or military equipments. So hindi masyado. Okay. Pero sa gasolina din namon nagsaka ni siya siguro tungod man sa global na inflation. Oo, global inflation. Oo, Okay. pero otherwise do wala pa gid epekto. Kay careful gid ang New Zealand sa ilang move. Kay Russia and China are best friends man. So grabing trading namon sa China. So siguro neutral lang. Neutral lang ang trading sa China kay best friend tuod ang China kag ang Russia. But ang gasolina nyo pilang gintaas subong, sir, ginsaka? Nagsaka gid siya nga sang una nga $2.09 lang siya. Subong almost $3 na sa big city na Auckland. Okay. So mga $1 gid ang saka niya sa due to inflation gid siguro sa global market. Yes. Tapos medyo madugang-dugangan kay ti nagtabo naman sa Russia. Yeah. Amo ning trigger. Siya. So amo man ang sa amon diri sa Pilipinas, actually ang pagsaka sang gas ni sir worldwide man is siguro nga problema because ang isa sa nag-trigger man sini ang gamo pagid sa tunga sang Russia kag sang Ukraine. But anyway, just like other countries, although medyo careful ang New Zealand when it comes to ilaman niya nga mga possible sanctions kay mayara kamo trading sa China. Pero sir,
may mga sanctions, kag ano ning mga sanctions man yung gin-impose ng inyong government against Russia? Ang pinaka gin stop nila ang supply nila sa sang ilang military services and sa like last time na accuse pa tong New Zealand regarding sa military services sa Israel. Kay I think damo gid di sila guro mechanics bala na gaobra sa mga military installation sa iban nga lugar. Oo, so may mga amo na kadalom siguro ang ila yang trading sa sa iban nga country kay otherwise ang i-export sa New Zealand is ang milk, ang ilan na troso, kag siguro ang ilang mga ship skills. Oo, doon mo naman lang ginao. Sa iban wala na. So ang sanguna lang nga nabatian ko is the military services na mga military equipments na ginabuligan nilang iban nga country for the installations. Oo. Okay. As to freezing or let's say hindi pwede ka transact sa mga bangko tanan-tanan pareho man bala sa ginahimo sa UK no nga gusto nila ma-cripple or sang iban Canada ma-cripple gid ang economy sang Russia hindi amo niya sa New Zealand mag-deal sa kay Russia. Naka-mention sila nga may mga investments day ang mga oligarchs ang Russia. Okay. Not necessarily siguro ang president. Almost pila man to ka hectares nga land na naown na sang iban nga mga manggaranon man sa Russia pero ang SWIFT code na ginadumili sa iban nga European country duway pa man din sila nagbutang sang sanction. Okay. Siguro amo nga they're very careful sa ilang nga move kay base bala mahutikan man to sang Russia ang China biyon tatanyo na yung pamakal sang troso sa New Zealand. So it's gonna be ma-mirror man sa New Zealand every step na ginaobra nila sa Russia. So careful lang gid sila. Okay, sige. All right, no. So meaning ari sa point niya nga daw medyo lang niya. Kalma lang niya si New Zealand. So meaning ang gina-consider dira ang inyuman nga economy, ang inyuman nga ekonomiya kag relasyon nyo sa pungsod, especially sa China nga amuning naga-export sa inyo dira no sakto biggest namon nga export kami to sa ila. Import correct. Export ka mo sa ila, ga-import sila sa inyo. Import sila sa Anyway, before we wind up, kamusta ka mo dira subong sa New Zealand? Gasugod pa lang ding amon nga Omicron bumbuan yesterday about 16,000 ang amon nga case. Okay. Cases namon sang kagapon. Pero gambal sila 3 to 6 weeks kag ga-observe ni sila sa bilong nga kalibutan. So I think na preparahan na nila ang Omicron na surge subong. Oo. All right. Sige. Anyway, Sir Tide, padayon na kamo sa paghalong dira kay kami diri sa Pilipinas, nagkalma na kami ha. Subong batian mo man, nga after a year of vaccination, Bacolod, alert level 1 status na. Meaning to say, wala na kami restrictions. Kamo pasugod pa lang si Omicron, sir? Pero na kami bumbuan, nag-open on Wednesday, open na for all New Zealanders, citizen and resident from other countries na masulod sila without 10 days na magstay sila sa facility, wala na. Bali open na and amat-amat na siguro next na is tourist na and students na magsulod dari sa amon. Okay, sige. Anyway, Sir Tay, thank you so much for your time. Kag maayong aga sa liwat. Salamat. Along ka mo. Sige, sir. Keep safe, no? So, ang New Zealand, jaga ko kalma. There are countries nga very all out when it comes to support to Ukraine, but they are also just like New Zealand nga may jutay nga sa sanction pero kalma lang because ang gina-consider Manila, Bombo Anthony, is ang ilaman nga trading man, meaning ma-export sila sa China kay best friend nga daan China kagang Russia, no? Pero pareho nga daan sila wavelength. Pareho nga daan niya pananawa ng China kag Russia, ang gusto na lang manakop kita mong China, ganiting Taiwan, ganit target yaman ang Russia mo niyo hindi sa Ukraine hindi ka mo magalin sa amon mahalin ka mo bombahon ka mo tigin bomba perte no so mo na mga mindset sa
10 latest developments on Russia's invasion of Ukraine. No, so are, number 1. So si Russian President Vladimir Putin told his French counterpart Emmanuel Macron that ang demilitarization of Ukraine sa Western recognition of Russian sovereignty over the Crimean Peninsula amo ni siya ang prerequisites agud matapos ang away ni Ukraine kag in Ukraine rather. No, so amo na. Number 2, ang peace talk sa tunga sang Ukraine kag Russia lasted about 5 hours. Nadiskusyonan ang detail sang item sa agenda kag nakitaan ang common points on which na-predict ang common positions, no? Kag ang Russian state-owned news agency Sputnik amo ning gin-report nila. Okay? So amo na. So basically may first round sang first talk pero kung tanawon mo it lasted 5 hours. Pero sige man gyapon to, no? So amo ini ang gin-confirm dere sang advisor to the head of Ukrainian President's office nga ang second round of talks was discussed sang two sides identified sang numero sang priority topics on which certain decisions have been outlined in order for them to have an opportunity to be implemented. So, parties are leaving for consultation sa ilang respective capitals. Ang possibilities ang second round of negotiations in the near future during which ang ining topics mag-baton sang concrete practical development kag diskusyonan. Meaning may peace talk to, pero tiwai pa man natapos. No? Sa mga kabombo naton. May second round pa, yung ilinaway, sige lang niya. Kay naibaluan naton ining talks were held sa Ukraine's border with Belarus, marapit sa Chernobyl exclusion zone. So, amo ni. Sa aton iya nga mga kabombo. Ang UN nagambal nga 102 civilians including 7 children have been killed in Ukraine. So ang UN Refugee Agency had said tens of thousands palagyo pakadto siya sa Poland balikan tang patrol Bombo Anthony. Meaning to say naglabot na sa 400,000 ang mga naghalalin, no? Others nagkadto sa Hungary, Romania, Moldova, Slovakia. So, amo ni ang nagakalanabo sa aton niya nga mga kauturan, sa aton niya mga kabombo. May mga peace talks, pero kung tanawon mo, no, sa mga kauturan ta, may peace talk tuod. Pero the first round pa man lang, pero ang inaway, sige. So, meaning, delikado, gid. Sa aton iya nga mga kabombo, ga-update man si Ma'am Joy sa aton, ho, no? Fernandez Tolentino, Ma'am Joy, kamusta ka mo dira? Ang estimated losses ng enemy, ginakabigis ang Kiev ni nag-post, no? Meaning, may mga, man sila, gabato man sila. Mga 29 aeroplano, may 191 tanks, no? May 74 cannons, may mga 291 vehicles, no? Na conquer, na pierde, ni. May 21 multiple launch rocket system. So, amo ni, gabato man ang Ukraine, pero ang aton dere, huwag gini sa madaog sa ilinaway. Tani pag istorya nila, tapos na yun, no? Pero do kabudlay git. Mayara pa sang second round sa aton iyang mga kabombo. So that is why we are hoping, we are praying nga matapos-tapos na ni. Kay why man may magdaog dere, debla? Sa mga kabombo naton, sa aton yung mga kauturan, sino man magdaog sa ilinaway, nisto nga sang Ukraine kay sang Russia, man why pierde lang tanan. No? Bomba Anthony? Pierde lang niya tanan. Why gid niya sang daog? Ang aton ginapangamuyo, matapos na. No? Kung why naman naglusob yung Russia sa Ukraine, why man isang gilinamo? Why man isang gamo? Kung galing tinamumba sila mo, nang invade na sila? Kay akig sila?
sa piyak nga linya, dahil lang balikan naton si sakto gid sir tide per data ditanan. Sa piyak nga linya si Bombo Carla May Defensor, chikero naton. Una ang Fire Prevention Month subong 5:30 subong, mera sang activity ang Bureau of Fire Protection Bacolod City. Bombo Carla, please go ahead. Yes, bomboan iti sa subong kinion bomboan no ti March 1 amo ini ang okon ang Marso amo ini ang bulan sa Fire Prevention Month bomboan sa subong mayara sa pagahiwaton nga activity no ang katapos ng BFP diri sa syudad sa Bacolod. Supposedly tanan gid ini ang magahikot sini bomboan diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental man bomboan. So may-ari ini sila sa patigayunon nga motorcade 6 AM sa subong nga aga bomboan. It's 6 AM. 6 AM. Yes, Okay. 6 AM bomboan. Ti amo lang na no reminding sa aton sini nga mga kakabombo bomboan. Basi bala kung may magpanik bala Oo. bomboan no kay ti samtang Gambal ka pa Bombo Carla basta Yes. may mag-ingaw ano ni maghuning nga mga fire truck abita Yes. pailayo lang no abita may sunog pero gaparada lang gid ni sila to Yes. give awareness sa mga kauturan tanga. It's Fire Prevention Month. Yes. Yes, bomboan no ti basi bala matingalang aton sini nga mga kauturan nga ami naga wangwang bomboan no ti tanan gid ini no nga mga buses o kon mga fire trucks diri sa nga katapos sa BFP bomboan amo ini karon no ang magawangwang diri sa syudad sa nga Bacolod 6 AM ini bomboan no sa motorcade ti madamo man sa magapartisipar diri karon especially ang tanan nga mga stations sa nga katapos sa nga BFP magahiwat gid ini sila karon sa nga motorcade o kon upod ini sila karon sa paghiwaton nga motorcade bomboan. Di sa subong naga-prepare na no ang katapos ang BFP diri sa syudad sa nga Bacolod naga-plastar na ini sila. Ti every morning nga bomboan amo ini ang ginahimo diri sa katapos ang BFP bomboan no ang pagatinloan ng ila sini nga mga area, especially ang pag-prepare sa ila sini nga mga fire trucks bomboan ti bisan may sunog ko kun wala iti ini preparado gid dapat bomboan ti amo na no bomboan ginapahanugyan gid sa tanan nga sa tanan gid nga naton nga mga interviews no bomboan diri sa personal sa nga katapos ang BFP ti nagapanugyan gid ini sila nga kung wala sang tawo ang panimalay dapat gid nga bomboan nga pangwaon ang saksak bomboan no para at least nga malikawan ang sunog kag ang mga ti kung may mga guba dira mga for example mga electric fans do kalabanan gid bomboan sa mga nagaluntad diri nga sunog sa syudad sa Bacolod. Ang initial nga mga investigation na ara sa area sa sulod sang kwarto kung makitaan kung kaisa ang medyo kunang nasunog gid ang electric fan ang initial nga investigation Wala na kakas Yes. na naka-plug pagyapon way tawo or mayara dira sa kusina or mayara dira lighter, mayara Yes. dira mga kinki, kung ano lang ang mga mayara kandila. Yes. Muna Bombo Carla. Yes, kag posible gid nga maka-create sang sunog bomboan ti parehas na mga tangke bomboan no sa pagluto. So dapat checkeron gid ini pirmi nga wala nagasungaw kag after luto dapat i-off gid ini bomboan para at least nga malikawan ang sunog. Ti kapin pa ko ang ila sini nga kapin pa ko ang mga panimalay kung kaisa mga light materials bomboan baw amo gid ini no ang pinaka mabudlay gid bomboan. So far diri sa katapos ang diri ang record sa BFP bomboan ti maayo man kiti mga wala bala casualties no sa mga nagluntad nga mga sunog diri sa syudad sang Bacolod. So far wala no bomboan kiti halos tanan nga mga sunog aton sini nga mga narespondehan man bomboan. Pasalamat kita nga wala iya sang mga casualties nga sa mga nagluntad nga sunog diri sa syudad sa Bacolod bomboan. Sige, salamat Bombo Carla. Bomboan nagikan diri sa BFP, office ng BFP ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa una nga sa dugang nga balita gid sa aton subong yang aga Fire Prevention Month no direkta sa Bureau Bacolod City Bureau of Fire Protection sa piyak nga linya. Yari na nga aton mga sister stations, Bombo Radyo, Western Visayas. Welcome and good morning. Okay. Sige, Bombo Anthony. All right.
standby no sa aton sining nga mga kabombo, i-check taliwat aton silang connection sa aton nga mga sister stations. Daway kita nakasulod. Try taliwat si Bomboan sa Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning. Welcome kag mayong aga sa imo Bombo Doni, Bombo Radio, Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una, sumukod subong adlaw ang Bacolod City, tiyan mo na ning ginahulat manamon kay March 1, alert level 1 na ang syudad sa Bacolod. Basically, kung alert level 1 kang hambal gani sang EO6 sang Emergency Operations Center nga mo ni nagatutok sa amon diri sa COVID-19, ano ni siya ng new normal na gid nga ginatawag kay wala sang restrictions, magluwas lamang nga masunod ka sa gihapon sa minimum health protocol. So isa sa mga ginatanaw man gani diri sang EOC nga kung ano ang pwede mahimo, kung ang curfew kag ang liquor ban, kakso naman lang or padayon gihapon, apisar nga yara na kami diri sa ginatawag nga new normal o kung alert level 1 diri sa amon sa may syudad sang Bacolod. Pero sa pihak nga bahin, Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas sa province of Negros Occidental, na permahan naman kapo ni Governor Bong Lacson, Eugenio Jose Bong Lacson, Executive Order number 222 -8 series of 2022 nag-extend sa alert level 2 status ang province of Negros Occidental. Kaya going back diri sa may syudad sa Bacolod, ang panawagan gani diri sa chief sang executive officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga kadungan sang pagpanawag sa alert level 1 sa Bacolod City, dapat naman nga magbaylo ang paggamit sang resources sang gobyerno sa economic recovery gikan sa anay ginatutukan nga health, no? Kaga subong man Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas kay speaking man sa March 1 Fire Prevention Month. So subong man iya nga aga ang Bureau of Fire Protection diri sa amon sa may syudad sa Bacolod, mayara man sang activity nga patigayunon. So amo ni so far mga balita manamon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Doni. Madamong gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. I-check ko naman ang Bombo Radio Kalibo or Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bombo Don, kag sa Kalibo, kag sa Bacolod. Sa mga balita manamo diri sa Bombo Radio Rojas, sa bilog nga probinsya sang Capiz, kapareho sa Bacolod. Ang Capiz sumugod subong adlaw, yaraman sa alert level 1. Kag kahapon nakapagwa naman, napirmado na sang amon sa nga gobernador ang executive order number 14, no, ngati wala na sang restriction sa hulag diri sang amon nga mga pumuluyo sa Capiz. Wala naman diri sang curfew sa amon nga probinsya sumugod subong adlaw. Samtang nga gipayag diri sang Department of Trade and Industry o kon DTI nga yara na sang 28 tanan ka mga establishment ang naisyuhan nila sang safety seal certification sa nagapadayon nila nga pag-checkar sa mga commercial establishment, samtang mga nagabaligya diriyo sang baboy. Ati aminado man nga masyado kataas ang presyo sang baboy kilo diri sa amon nga probinsya. 280 pesos na ang kilo sang baboy diri sa amon. Kulang sang supply sang baboy diri, tugangan pa nagataas ang presyo sang bahog nga ginagamit para sa pag-alaga sang baboy. Amo na ang iban nagauntat na sa paghupot sang baboy. Sa pihak nga bahin nati yara sa masobra na 50 ka mga violators ang nadakpan sa amon sa nga Kapenro sa halin sang Enero lang. Enero may 28, ang sang Pebrero may 25 ka mga violators ngati nagligad nga daw, may nadakpan naman sila nga nagapatigayon bala sang illegal quarry sa mga kabanwanan diri sa probinsya sang Capiz. Kag sumugod subong adlaw March 1 Fire Prevention Month, may mga naka-schedule naman ng mga activities ang amon sa nga Bureau of Fire Protection. Amo na mga balita namon di sa Capiz, balik dira sa imo Bombo Don. Maraming gid nga salamat Bombo Ron, Bombo Radio Rojas. I-check ko naman ang Bombo Radio Kalibo. Welcome ka, good morning Kalibo. Welcome man sa good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Doni, ang mga nagapauna manamon diri nga mga balita no sa Banwa sa Kalibo.
ang isda sang Boracay kag bilog nga probinsya sa Aklan kay kagapon ang amon nga gobernador no sa kay Governor Joven Miraflores nagpagguwa sang executive order number 009 Series of 2022 nga dira nakapalhan no nga wala na kami sang curfew diri sa amon sa bilog nga probinsya sa Aklan, meaning lapit naman ang amon nga may isda sa Boracay na wala sang curfew tanan nga mga establishmento mapapribado kag publiko no pwede nga mag-operate magapadalaga ng ilang mga establishmento 24/7 umpisa sa karon nga daw March 1 no Bombo Radio Western Visayas ginkalipay na sa mga grupo sa amon nga mga negosyante partikular ang taga PCCI Aklan based na to kagapon sa pag-interview namon kay Sir John Aguirre na kung sabihin ang ilang balat no kumbaga buhion nila or ibalik ang daw natawag pala namon diri nga nightlife sa amon nga may probinsya sang Aklan kag sa amon dugang pagit nga mga balita lakip man sa executive order number 009 nga dira ang mga kwanbla ang amon nga sabahin sang transportation para wala na kwanbla wala na reklamo kag wala na sagad sang question ang mga pipila ka mga pasahero kay kang isa diri sa mo nagareklamong mga pasahero sa driver kamo ni mahal ang ila sukot nagamahal man kuno tong sukot sa mga driver kay mangut nga lisod gid kay wala man sila gid pasahero no kay pila lang ka porsyento sa 70% ang seating capacity kay karon kay sa mo nga bag-o nga iyaw sa section 2 dira nakabalag nga full no 100% na ang seating capacity no public transportation diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Ambal man to sa mga pasahero kagapon kung magamo sina nga implement ina diri sa sa Aklan nagasalig man sila nga mabuhinan man sa mga driver no ang ilang plate nga may balik sa dati wala nga normal nga pamasahe kay muna 100% naman sila nga makapamick up ng ilang mga pasahero. Siling man to sa mga driver, mayo na nga balita para sa ila kay makabalik naman sila sa tama nga pagpangabuhi pero ang ginakabalak-an nila ang way untat nga pagtaas nga gatong o kung gasolina man diri sa amon sa Aklan no wala gid sila sa may himo kay muna ang pagpataas ng mga pipila sa mga gasolinahan man diri sa amon sa Aklan at least siling nila na pasugtan nga 100% ang ilang seating capacity. Kag sa amon nga dugang pagit nga balita pagabot naman sa amon nga may isla sang Boracay may mga kuan nito no grupo man sang mga pipila sa mga negosyante partikular ang grupo balang may mga ara sila nga mga bars, mga clubs dira sa amon sa may isla sang Boracay nalipay kay muna dira sa iyo nakabalhag man niya pwede no sila maka-operate man dira sa amon sa may isla sa Boracay laban-laban ang nightlife man sa amon nga may isla sa Boracay may tendency no nga magabalik kay dira nakabalag no sa section 2 man nga diri no naka plaster ngang venues nga with live voice or wind instrument performers kag audiences such as in karaoke bars, clubs, concert halls, and theater sa okay na no diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Bangon sina ang nakaduggang ini Bombo Radio Western Visayas Bombo ni nga makapapanbla makaguyod sang madamas pagid nga madamo nga mga turista diri sa amon nga may isla sang Boracay. Ang ginalulan taon nila nga ang Boracay mo ni ang panbla ang lugar diri sa Pilipinas tourist spot diri sa Pilipinas nga makabulig paangat sang ekonomiya
Bombo Radio Western Visayas. Amola ni so far mga nagapauna man namon diri nga mga balita sa banwasang Kalibo, Istasang Boracay, kag bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo. Sa mga balita naman sa amon diri sa mga syudad kag probinsya sa Iloilo, sumugod man subong adlaw Marso 1 magapaydalom na sa mas relax nga alert level 2 status ang syudad kag probinsya sa Iloilo. Way man gid sa mga masyado gid nga mga pagbago sa mga seating capacities lang sa mga establishment ti madugang-dugangan sa syudad sa Iloilo sa mga travelers naton, sa mga inbound travelers or sa mga mapadulong bala diri sa may syudad sa Iloilo halin sa iban sini nga mga rehiyon. Hindi required ang individuals, required yapon ang negative RT-PCR test results nga dapat ma-secure 72 hours antes ang schedule sang biyahe papuli sa may syudad sang Iloilo. Sa probinsya sang Iloilo ti why naman gina-require ni ang negative RT-PCR test result sa mga fully vaccinated nga mga inbound travelers, sa mga unvaccinated na lang kag mga partially vaccinated, pero ang S-Pass requirement gyapon diri sa may bahin sang probinsya sang Iloilo. Ang mga kapulisan namon diri nagapandama na or may panugyan man sa aton sini nga publiko nga hindi magpagulpi kaya nakabalik na kami diri sa alert level 2 hagan-hagano lang gyapon ang guwa-guwa, ang pagpadulong sa mga balay ilimnan kay ti amoning ginatunaan niya karon sa mga kinagamo diri may syudad kag probinsya sa Iloilo. Magluwas sa mga kinagamo, may mga aksidente pa sa mga dalanon. Sa iban pa namon diri nga mga balita na kontak kita dito sa aton sini nga correspondent direkta sa may pungsod Ukraine. Subong nga mga tinio nagapanago to sila sa ila sini nga mga basements kay bagulang kuno may nagnilupad nga mga fighter jets sa ila sini nga kahawaan. Why naman to sa may nagatulupa nga mga rocket sa ila sini nga area, pero target to gali subong sa mga Russian troops nga ginapang bombahan ang mga gas stations sa mga oil facilities dito gani sa may area sang Brovary sa may eastern section malapit na ni sa may Kiev, sako pa ni sang Kiev Oblast or Kiev region. Kagabi lang may nagkarab-karab to nga gas station kay ti inigo ya sang rocket sang mga Russians. Kag mas nakikita gani kuno si Russian President Vladimir Putin kay si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang nagpangabay sa iyo nga ti pasudlo na sila sa European Union or i-admit sila sa European Union. Nagpirma na sang application si President Zelensky ti ginakabig ni kuno nga daw tampa gid nga mahamol-hamol sa guya ni Putin kay kun ang gusto ni Putin hindi magpalapit si Zelensky sa mga western countries, ang pagpangabay ni Zelensky nga magsulod sa European Union, dako-dako kuno nga tampa para iya sa kay Russian President Vladimir Putin. And by the way, Bombo Radio Bacolod, ang Pilipinas isa to sa mga signatory sa sining resolusyon sa United Nations General Assembly nga nagakundina o nagapakamalaot sa pag-invade sang Russia sa Ukraine. Ti abi tagari magapabili lang gyapon nga neutral ang Pilipinas sa sining Ukraine-Russia crisis, pero subong ti matigdas nga ginapagkamalaot man sang Philippine government ang ining pagsakop sang Russia sa Ukraine na Bacolod. At least may panindugan man kita diri sa Pilipinas, no? Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Kung tanawon mo, maski ano pang rason dira ni Russian President Vladimir Putin, hambalon niya pa nga ang mga kanto kagito sa NATO, ginambalan ta nga hindi ka to mag-join
dito katampalas na samon. Miski ano pang rason niya dira Bombo Doni, the fact nga siya nag-una, siya ang aggressor, siyang nagyera, ang panulok sa iya sa bugos nga kalibutan, if not bugos nga kalibutan, kay do ka friends man sila siyang China, pero di bala, malain gidjaya ang iya bala nga motibo nga ang Ukraine gani ya do, why man ka prekatar, why man gani sila handa sa kaugalingon na kay sa ilay nga ang ilay nga pananawan niya, hindi gidjaya magyera mo Bombo Doni. Kaagti ang Ukraine isaya ka independente sining estado, may soberanya sila, hindi man niya magpakontrol ang mga Ukrainian sa iban sining mga nasyon kung anong ila sining himuon. Dipindi na galing na iya sa Ukraine kung sa updanto nila nga nasyon na kontrolon sila kag kung magpakontrol sila. Pero may mga nakanutar pala diri Bombo Radyo Rojas sa statement sang Philippines nga naga-condemn sa Russian invasion sa Ukraine. 3 malang ka paragraphs ni 13 ka lines. Pero daw maskin ka isawa gid na mention ang tinaga ang pungsod Russia Rojas. Ay tigin na plastar ginila sang mayo bala tiga panginlaman man kag daw yara sa safe man nga ti statement diri ang part diri sa aton sa nga pungsod kiti syempre may mga may mga Filipino man didto mo sa Russia nga ti kahapon to sa amon mga pagpakigangot didto sila nabudlayan naman mo no sa ila dito sitwasyon kay hindi gani gawa sila makapadala gali sang kwarta nila diri sa Pilipinas kay naiipit naman sila. Ang ginabantayan gidiri subong Bombo Dono, Bombo Radio Western Visayas sining pagpreparar ni Putin sa ila sa nga nuclear weapon para sa Ukraine, Iloilo? Amo na gani ang pananawa Andres ang iba naton nga mga kauturon frustrated na si President Vladimir Putin nga preparar niya na ang mga nuclear arsenal nila hindi kabat-bat ang ginpadala niya tong mga tropa sa Ukraine how. Although di tangke di gira sila mga special forces man ang ginpadala nila to sa Ukraine, may mga fighter jets sila, may mga airborne troops so silang ginapasakay sa mga helicopters kagati ginapang drop lang to sa mga target nila sining nga mga syudad, pero hindi man sila makabatbat sa mga passionate nga mga Ukrainian sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Leonard. Kag isa pa hindi na lang ya sa mga Ukrainian subong to nagapakigaway mo, no? May Georgian Legion, may mga former members ang Israeli Defense Forces nga nagpa-Ukraine para nga makigaway man upod sa Ukraine. Kag ginatos naman to ka mga former members ang elite unit sang French Foreign Legion or ining mga legionnaires ang nag-abot sa Ukraine para nga magbulig sa mga Ukrainian sa pagpakigaway batok sa Russia. Hindi man to basta-bastang sugata gali sa mga Russian troops, Kalibo? Wala gani Bombo Doni, no? Pag ang tabahin man sang Ukraine, Bombo Doni, timan panayon man sila nga nagabato kay damo man nga mga konla, ng mga nasyon ang nagapabot man sang bulik, no? Ako sa diin ginapayag gani nga ang iban maghahatag sang supply, no, mga bala, kag mga mabaskog pagit nga mga weapons na dito, no, para nga padayon nga makabato, no, ang nasyon man sang Ukraine kag way mamabalitari nga damo man ang casualties ang sabahin sang Russia, no, damo patay ang kanto sabahin sang Russian troops nila, pero nagasulubong, no, ang mga dira sa ground ang mapanggit ang namutang sa indihan nga pwede manggaling ang daw sa civilian pa lang almost 300 plus na ang mga namatay kan jalakit na dirang 14 sa mga bata, no, Bombo Doni. Amo gid ang pinakamasubo sa tanan Bombo Leonard ang resulta ng humanitarian crisis ang sining kinagamo dito sa Ukraine kay as of now gani sa estimate nagalabot na sa kapin 500,000 500,000 na ka mga Ukrainians nagbiya sa Ukraine
nagtalabok to sa mga kaiping nila sila nga mga nasyon kay dito ya sila nag-evacuate, no, mga refugees ini sila subong dito sila nga mga nasyon kay bangod hindi man sila gusto nga maipit dito ya sa kinagamo sa Ukraine. Muna nga nagaupod man kita sa panawagan sang United Nations sa Secretary General nga si Antonio Guterres kag ni Pope Francis kung pwede pa malang madala sa diplomasiya sa negosasyon sa peace talks ipagi lang sa matawhay nga isoryahanay ang pag-resolve sining Ukraine-Russia conflict. Hindi ko na mabalik dra sa inyo, Bombo Radio Bacolod, Rojas, Kagkalibo, alang-alang akong sining at Tiyempo. 51 Salamat, Gid. Bombo Radio Western Visayas. Huwag naman kita yung mga kabinamin na bilhin niya Tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod.